Hugot nga ginpamalabagan sa Philippine Chamber of Commerce and Industry Boracay ang Boracay Bridge Project nga ginhatag sa Department of Public Works and Highways sa San Miguel Holdings Corporation kasunod sang Notice of Award or NOA sadtong Marso 30, 2026. Sunod sa grupo, apisar nga importante ang infrastruktura, may dako nga pag-question sa posible nga kahalitan sini sa isla sang Boracay, lakip na ang marine ecosystem, coral reefs kaga coastline, amo man ang problema sa ginatawag overdevelopment. Mighty C para todo resistensya. Mag-Mighty C! Gintumod man ang posible nga epekto sa palangabuhian sa mga lokal, ilabi na sa sektor sang transportasyon. Sa baylo, gindoso sang PCCI Boracay nga itotok ang pondo sa healthcare, proteksyon sa palibot kag pagdumala sang basura, agod nga mapabilin ang mas mauswag nga isla sang Boracay. Balita Regional, nagikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko ag kalingawan sa kalibo. K5 News FM. Ang D3 Bio, himo sang extra virgin coconut oil nga gin-updan sang vitamin D3. Sa D3 Bio, dasig ka mag-ayo.